Sa number 5 task group, gintukod para mag-investigate sa kaso sa pagpatay sa American marine biologist. Gintiro kag napatay ng isa ka American national nga marine scientist sa Purok 3, Barangay Adjong sa Banwasang Sibulan, Negros Oriental, sadtong Domingo sang gabi, Hulyo 12. Tatlo ka mga lalaki nga nakasuksok sang bonnet ang nagsulod sa balay sang 73 anyos nga biktima nga ginkilala kay Dr. Kent Edward Carpenter gikan sa Virginia, USA. Isa sa mga suspect nga may pusil ang nagtiro sa ulo sang biktima nga nagalantaw sang TV upod ang 34 anyos nga babayi. Nagkaangko naman sa pilas ang Pinay matapos ginhigtan sa mga suspect niya kamot kag tiil sang cord. Agud matutukan ang imbestigasyon, nagtukod ang Police Regional Office Negros Island Region sa Special Investigation Task Group nga ginalakipan sa mga investigador kag iban pa nga specialized units. Ginakasubo kag nagapanawagan sa hustisya ang Protect the Verde Island Passage sa kamatayon sang biktima nga isa ka marine biologist kag university professor. Ang Protect VIP isa ka network sang civil society kag faith-based groups nga nagaugyon agud pangapinan ang dunang manggad ilabi na ang pag-preserve sang Verde Island Passage, ang strait nga nagaseparar sa mga isla sang Luzon kag Mindoro. Sunod sa grupo, dakwang nangin papel ni Dr. Carpenter agud makilala ang Verde Island Passage bilang Center of the Center of Marine Shore Fish Biodiversity kag agud pangapinan ang marine biodiversity sa Pilipinas humalin pa sang 1970s.